Tatlo ka pediatrics vaccination center sa Bacolod City ginbuksan naman. May eskwelahan ka bakuna site sa barangay, magasugod naman sa pagpangtublok sa 5 to 11 age group. Yaring balita nga itong gintutuka. May mga nagahibi kag may mga ginauluuluhan. Ini ang pila sa mga eksena sa unang adlaw sang pagbakuna sa pediatrics population nga nag-edad 5 tubtob 11 anyo sa Bacolod City. Simultaneous ang ipatigay nga kick-off sang vaccination drive sa Riverside Medical Center, Bacolod Queen of Mercy Hospital, kag Corazon Ocsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Sa Riverside, outdoor ang nangin setup. May mascot, nagapanghatag sang balloons, pati si Yuhom, nga simbolo sa Massacre Festival ang nagsaot pa, agud hindi makulbaan ang mga kabataan. Apisar sini, kulba sa gihapon ang nangangibabaw sa pila ka mga tsikiting. Apang kun may naghihibi, may ara naman cool na kulang. Kaangay sang siyam katuig nga si Micaela. Handa na kuno magpabora matapos naka first dose ng bakuna. We will go to Boracay after the vaccine. Ang iloy nga si Dr. Samantha Yasay, nga isa man kapidya, ang nagtublok siya mismo nga bata agud hindi na ini mag-isol pa. Hindi sila mahadlok, no? Kay very safe kid. Kampanting IUC nga malabot ang 5,000 nga target sa unang simana sang vaccination drive sa nasambit ka age group. Sa diri pa lang, I think it is easy to see nga ang aton target will be surpassed na naman today. Ginalauman sang IOC ang mataas pa nga numero sa mga maparehistro sa mga barangay agud mas madamo ang mabakunahan. Sa Miyerkules, suguda naman ang rollout sa Taytong Kagwaming. Magluwas sa mga estudyante, pagabuksan man ini para sa mga taga-barangay. Obed Carinal Castillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.